Radyo Philippine Standard Time, las 11:42. Aksyon, balita, banat, pulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, pulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, pulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa Webes nga pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Pitsa 12 na kita sa bulan sang Enero to'y 2023 mga kaaksyon namon sa kahanginan. Kamusta? Daw marogal mga ton singa kalangitan, pero diri sa syudad sa Bacolod daw ay nagidman ka tupa ang madamol nga ulan daw last yato kagabi, pero subong rotalithi na lang, no? Kung kaisa may paghulaw man, kung kaisa may yara man mabatyagan, nga daw kanami na sang tiyempo. Pero kung kagabihon kag tubtub sa kagahon, marutugnaw ang tiyempo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Dagsagin ni ang mga nagatrangkaso, nagakataro, kag ano pa ni, na basta daw nagaatraka man ang malain nga tiyempo, no? O sige, sa mga kaaksyon taga way gidman sang dapat nga kaladtuan, kag way gidman sang dapat nga baklon or magwa kamo sa inyo nga puluyan, mas maayo nga sa inyo lang kamo puluyan para less ang basa-basa bla. Pa posible nga basi ko na mo paning tunaan bla sang kataro, sipon, kag hilanat mga kaaksyon. Okay, gamay lang ro basa-basa subong kung pigaw lang immune system mo ba o gatukar man siya gilayon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! May pilagid man ka mga kauturan tang napiktuhan sang pagsaka sang tubig mga kaaksyon, no? Ilabi na diri sa Bacolod do isa lang ka barangay ni ang pila lang ka pamilya, do isa lang ka pamilya bla ni sa area sang barangay Panukoy, no? Ready man ang ato sining syudad sa pagbaton sa mga evacuation center plus man ang bulig sang DSSD. Ginpatigayon man gilayon ang mga kaaksyon taya sa probinsya sang Negros Occidental.
Ti may mga pilawagid man ka mga pamilya nga nag-evacuate mga kaaksyon gikan sa mga lugar nila sining nga na suluban sang tubig baha mga kaaksyon. No? Sige, dalon ta karon dugay-dugaya ang mga latest nga mga information angot sini mga kaaksyon plus man ang mga sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Plus ang mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag kalakip man sa Oriental side nga nagapamati diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanin Antique kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag-broadcast mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Tubtob kita sa Tacna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa atong sining mga aksyon unit reporters. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial? Daluntang balita ni Aksyon Marlon. Ini may kangtanan sa sining waterways kag water level sa Negros Occidental padayon nga ginamonitor sa mga responders bangod sa malain nga panahon mga LGUs nga nagpalawig sang suspension sang klase naglabot sa 22. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhupon karon dugay-dugay pag-maintain sang sitwasyon sa Libertad Market. Pagkatapos sang clearing operations, prioridad sang City Legal Enforcement Unit. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, pamilya sang ginbungguan kag napatay lang nga taxi driver sa Golden Field magadesisyon na kung ipadayon nila o kung hindi ang kaso matapos nga nalubong na ang biktima. Sa nukpong balita ni Aksyon Zel Minardo, ini may kangtanan sa Kabangkalan PNP wala sang may na-record nga insidente sa tion sang selebrasyon sang Sinulog Festival. Sige pa man hasta pa na sa Pitsa 15 ang Sinulog Festival, no? Pero sa nakaligad nga mga inadlaw, way gid man sa mga insidente or mga dalagko nga mga kaso nga na-record sa kapulisan. Sa patrol nga balita, isa ka evacuation center sa Barangay Panukoy ginactivate sang syudad sang Bacolod. Isa ka pamilyang gin-evacuate na kapauli na suno sa DSSD. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, Cadiz City PNP, ginarestong 37 anyos nga lalaki pagi sa pagserbis ang warrant of arrest angot sa kasong pagmolestya sang minor de edad. Sa
Sa balita kay Aksyon Nelson Patiño sa Banwa sang Calatrava, local DRRMO padayon ang pagbantay sa mga landslide kag flood prone area sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman ay aksyon na vidya pasible sa Banwa sang Isabela, kapulisan sang Banwa sang Isabela may bagong designated chief of police samtang police major partidas gindestino sa Nokpo. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, China hogin panugutan ng importasyon sang durian gikan sa Pilipinas. Kauyon man sila to. Mga nagabaligya sang vape hogin panumdom nga magkumplay sang BIR kag DTI requirements. Selfie verification likaw sa pagbaligya sang pre-registered SIM. Kag sa Pag-asa naman pagbahaho ginapabot sa Visayas kag Mindanao bangod sa mga pag-ulan dulot sang LPA. Sa OCD naman ang latest nga balita sa OCD, masubra 430,000 ka mga tawo apektado sa malain nga panahon umpisa pa sadtong Enero 2. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share, ikuan nyo dadayon na. Ipadalang inyo sining mga mensahe. Basta jutay lang para maakomodar initanan mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Life Extension Coffee Mix na kita, no? Kaya ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix, amo ni siyang pinakauna nga ready to drink coffee mix. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ana, ano nang nahuya ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay naging ko kay basta ko nadala naging kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos nun eh. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kaya ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:59 ang aton oras. Sige, pag chibog na ang halos kalabanan da, pag matamat na sa pagpanyaga, kay karon dugay-dugay, larga na kita, no? O sa mga ka-aksyon ta, live extension na Super Fiber anay kita, no? Standby aksyon na Zel Minardo, balita sa Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuwang balita ni Aksyon na Zel Minardo sa patrol isa ka evacuation center ho sa barangay Panukoy ginbuksan nini ginactivate sang syudad para sa isa ka pamilya, no? May lang kay daw ay gid madugangan, no? Kag ti nagapasalamat kita pero daw nakapauli na blang naka-evacuate mo suno sa DSSD. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Zel Minardo sa Patrol. Aksyon Zel.
Action Rights, makabalot na sa Ilapuloyan ng isa ka pamilya maging evacuate gikan malapit sa Kabalagnan Creek sa barangay Pahanukoy kahapon nga adlaw matapos na nagtaas ang level ng tubig sa sapa. Suno kay Wendy Castro, focal person sa Department of Social Services and Development, nga isa lang nga activated nga evacuation center nga nahamtang sa Florenceville, Barangay Pahanukoy, humalin sa gapon, sa ang isa pamilya nga gin-evacuate ang mayara 5 ka individual. Palayag ni Castro nga naka-standby man sila kag padayon ang pag-monitor sa mga social workers sa mga nagdesignar sa kada barangay in kaso mayara evacuees. Dugang pa ni Castro, nakahanda naman ang mga food packs nga nahamtang sa Old City Hall sa syudad nga ipanagtag para sa mga apektado. Aton pamatian ang kabahin sang pahayag ni Wendy Castro, ang focal person sang DSSD. Ang evacuation center lang nga na-activate kahapon ng Florenceville nga daycare center. Manupuli naman to sila subong ang sa Florenceville 5 individuals. Bali isa lang sila ka family, isa ka nanay, kaga 4 niya kakabataan. On standby man kami ma'am no kaga continue ang pagmonitor sa aton nga social workers sa ilang respective nga barangay sa ilang assign sila in case may ara kita nga mga IDPs or internally displaced persons, no? Ma-evacuate mo sila o kung din sila magkato, basta magwa sila sa ilang puluyan na affected sa baha. Ready man kita ma'am, naka-preposition naman ang aton yung food pack sa Old City. Ang pahayag Sunzel, ni Wendy Castro, bali isa lang ni ka evacuation center ang gin-activate pa lang. Yes, Action Rex. Tapos No, isa man ka kahapon, pamilya, way man madugangan, no? wala na Action Rex. No, isa lang ito family. Ate, Ang good. sa records ni isang SSD. Yes, Action Rex, balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Zel Minardo. Balita gikan sa patrol, mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta, sige lang kay basikon way nagidman sang malain nga panahon kag hindi gidman maulanon. Sige kabayon tang hindi na madugangan kay baw kabudlay kung kaysa nga mag kaangkon kita blas ang pagsulob sang tubig baha or magka pagdalom blas ang baha sa areas ninyo. Kabayon tang nga hindi na mag sige-sige ang pag-ulan sini mga kaaksyon. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center, pagmintinar sang sitwasyon sa Libertad Market pagkatapos ang clearing operations, prioridad sang City Legal Enforcement Units. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Na prioridad karon sa City Legal Office Enforcement Unit sunod din sa kay Sir Ray Dimisana nung sa karon ang mga nag-survey nga taga-pamuno sa City Legal Enforcement Unit kay sila nga mabudlaw na nga magsaylo o maglukuso kita galayon sa ibang mga areas. Although natin tinaligan na survey na nga ang Central Market kag Burgos. Ang problema kay may ara plano si Ray Dimisana na magpadala sa communication para sa bahin sa City Legal Office na taga-pamuno. No, kay ang balantayan, Dre Action Rex, na base temporary yun magabiya si Mr. Ray Dimisana as enforcement head sa CLO. Bagod man sang requirement sa ila na mag-schooling. No, isa ka tuig ang balya na May schooling man gali? Hindi ka requirement sila para mag-upgrade sila kag digital ining na kwan na klase nila. Although nga daw hindi required para me ang face-to-face kita online, kami hindi sa katuig Action Rex laway ganinin. Di sila nga depende na masulat pa ko sa CLO kag kung anong desisyon nila kag kung sinong ibulos nila. Temporaryo, nga mag-schooling siya. But fundamental, samtang siya pang tagpamuno sa enforcement unit, sila nga ang ginimo lamon, pero
wala kami focus gid sa Libertad market ug palibot nga Makali nga sa madumduman amo niging kadtuan sa enforcement unit kag dira sila nagtutok sa pagpanhawan nga tidumduman mo gani nagbisita man sa Mayor Arbilito sa mga apektado nga mga vendors apan bangod man nga inis isa ka pagpatuman sa kasuguan nga tikinanglan hawanan ang mga ginaokupar dira nga mga dalanon sa mga vendors kapin paginda ang sagwa na sang bagsakan nagkaroon na way na ginatugutan even sa tiyan sa gabihon na makadisplay sang ila mga baligya. Yari na paragag confirmation na ni Ray Dimisana ang karoon nag-aakto bilang team leader kung head sang City Legal Enforcement Unit. Was pa ko masulat kay CLO. Attend pala ko sa mga orientation kay ara ang city. Abi bago lang gid siya nga program nga hinablang ma-online lang kami tanan 1 year nga eskwela kada. Iyo dinhi ano ni siya ng training sa mga mga empleyado. Yan isang HRMS. Kadamo sang empleyado nga i-training gid kay digital na pa sa mong era. Imin tinaron kung gidana yung libertad. Daw hindi ko anay maganoda sang iban. Until kung ma-secure pa namin nga orientation pa lang kami. Kag kung sino ilay bulos nga mayo man lang pag-transfer. Ang mga action Rex, so ibalaon ka na kaya painting kung ano nila sila plano. Kung nabato na nila, most likely by tomorrow, ining communication na plano ipadala ni Ray Dimisana kagod sino man ang mapilihan dira nga mahimo mga bulos sa pwesto bilang tagpamuno sa enforcement unit sang CLO. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall mo ginadulong sa inyo sa kawan sa Life Extension Super Fiber, makabulig ini agod na makalikaw kita sa pag hupon mo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. No? Aksyon na Marlon Hinovia Sanbayanay, Ditex 500 capsule mga kaksyon. No? Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level. Mag-Ditex 500 capsule na kita. No? Mayan pala extract nga bugana sa Charantin nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sang diabetes. Mag-Ditex 500 capsule. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts.
Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginharay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata,
goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
Plus, jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod. Hilot-hilot lang, no? Dugay-dugay lang aksyon na Marlon ni Novia, balita gikan sa Kapitolyo. Kay Noel Zambales na may lang pagpamateo, kay B-Boy, kag Ambo, Choi Rizal, gamonitor gid subong hapon na dire sa aton sining pagpangalagad. Sakay Leia Yangeres Kebel from Talisay, may lang pagpamati, Kativer, sakaya na Sinoro, Idilaos, kag Dana Isabel, no? Kay Ros Locsin, may lang pagpamati dira sa Fiesta Homes Subdivision, Barangay Tangob, Bacolod City, no? Kag kalakip man nga ginatamyaw ta ang ato sining mga kaakson, no? Nga nagpamati sa sining udto dira sa kay Humalumina, kay Jima Tagwan, Jomong Caltorilla, sa kay Inday Blasa, and Alex Montesa, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Marilyn Ferrer, update please. Anong gusto ni Marilyn Ferrer ang update, no? Nga ginapangayo, yeah. Oh, sige. Okay, sa kay April Buenaflor Gaston, may lang pagpamati April, and Imbong Jo Campo, ga-monitor sa Barangay Maao, no? Nancy Balsimo, may lang pagpamati man Madam Georgia Gargasiran, Billy Albay, salamat gid. Rotsel Folinso Susana, thank you gidra sa Pandanon DSB ga-monitor. Jane Hisolgon, Billy Albay, thank you man. Rinaldo Poderoso, and naga-monitor sa Barangay Talok, Bago City, no? Dira sa Poderoso family. And sa kay Lunisa Ilban Buena, dira sa Barangay 35, Purok Maghiliog yun, may lang pagpamati Lunisa Ilban Buena, no? Ray Flores Bariuga, Hirel Locsin Talaban from Moises Padilla. Salamat gid Hirel Locsin Talaban, no? Lilibeth Pabilan Torda, salamat gid Madam Lilibeth Pabilan Torda. And Angela Gayondato Castillo sa Bangga Tutong 1 Piliza, no? Sa barangay Bangga Tutong 1 Barangay Filisa, si Angela Gayondato Castillo, and Joan Salmiti Isiha, may lang pag monitor sa sininga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Santon Plus Gold anay kita mga kaksyon, no? Ang Santon Plus Gold mayar. Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan.
Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 ng aton oras. Standby Aksyon na Marlon Hinubiya, pagkakwaon tang balita mo sa Kapitolyo Provincial. Tabat sa imo ginahandom sa ika. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ganto ang balita ni Aksyon na Marlon Hinubiya sa Kapitolyo Provincial. Yari ang countdown sang balita with Aksyon na Marlon Hinubiya. Aksyon Mar.
Action Rex dari sa may tapan ni Provincial Disaster Management Program Revisa kun PMD PM si Dr. Gerhard Kailya dari sa may PDMPD. Padayon ang pagsunod diri sa mga reports nga padala sa nagkalain-lain nga mga panuwag kag syudad kun epekto kag halit sa sining balain nga panahon ang paghahambalan. Ang ulihi Action Rex nga nag-anunsyo sang extension sa suspension sang klase taran-taran sa level kuliki na 21 may nagdugang isa Action Rex so 22 na subong ang mga local government units ka nag-anunsyo ang katapusan amuning banwa sang tubuso o pagi sa ilang sa alkalde nagpagawa sang mando na i-extend ang suspender sang klase. Suro kaya PDMPD head Dr. Kailian mga responders subong on alert kag sige na sa nga monitoring 24 oras giti no nga pag-monitor nila sa waterways kag water levels ilabanigid sa mga dalagko nga mga kasubaan diri sa Negros Occidental diri sa may Northern Negros isa diri sa ginatutukan gid bantay ang sitwasyon sa bahin sang himugaan bridge no diri sa may Fabrika Paraiso area kaya magti kahapon sang nagbundag ang ulan nagasaka ang tubig may ara man sang paglibot o kung pag-monitor ipatigayon ang mga opisyal sang barangay. Sa bahay naman sang pagpanagtag sang pulig sa mga affected families nga ara sa nagkalain-laing nga mga evacuation center sa mga barangay si Taba sagay ang City Social Welfare Development Katalapatan na ginhatag nga mga relief goods. Sa dinto? Sa Sikaba. Sikaba? Sikaba. Do Cadiz. Sa Cadiz, isa sa Cadiz. Cadiz na yung area? Oo. Ang sabay niya sa Sagay Action Rex sa area sa Sitio Tanaw. Parang may poblasyon dos. No, ang City DRRM nagpatigayon sila sa rescue kag evacuation operation pagod man sang pagsaka sang tubig baha. No, ang operation ginpangunahan ni Barangay Poblasyon 2 Kapitan Victoria Duran. So diri naging panagtag din sila ng mga relief assistance, relief goods Action Rex mga 121 mga individuals ang evacuate. Nang sa Cadiz, sa Barangay Sikaba, mga pamilya man kag individuals ka napituhan man sang baha. Sa Barangay Burgos, sa Muman may pamilya man, duwag pamilya, 5 ka individuals ang evacuate. Sa Sikaba, isa ka pamilya, 2 ka individuals. Ang all in all sa datos ni Kailian, may 207 ka mga pamilya sa 6 ka barangay sa Cadiz City. Sa 124 ina ka mga Cadiz noon ang araw sa evacuation center. Ini mga lugar kung mga banula kang syudad nga nag-extend sa suspension sa klase kaya maning ulihi sa residente na banula sang Tubuso, ang Kabankanan, Hinigaran, Himamaylan, Victorias, Escalante, Moises Padilla, Don Salvador Benedicto, Talisay, Isabela, Sipala, Calatrava, ang Pulupandan, Ilog, Kawayan, Hinubaan, Murcia, Valladolid, La Carlota, ang Silay, kag ang Panuasang Pontevedra. Ano lang ang way magkakwandira? La Castellana, way manda sa listahan, no? Way ko di makita, La Castellana, Action Rex, 22 ni mo, so Batsulinon, may ara sang mga siyampa, no? Siyam ka mga kay lugar. 31. Pati sa Bacolod ya, extend man ang suspension sa klase. Correct. Ano nga mga lugar ang way ang way da sa listahan mo man? San Carlos, way man da, no? Carlos, ID sa Action Rex. Ang sa first district, na huntang sila kag Talisay daw way man da guro sa listahan mo? May ari, ang Talisay man. Ang sila'y Talisay, ang Don Salvador. Don Salvador Benedicto. Ang Calatrava, man, first district ni siya. First district na siya. Escalante, ID Escalante. Arang Escalante? Ang Escalante. Oo, Okay, ari. Escalante. Tubuso.
Ato mo sa mga latest na nakuha naton. Ang tubuso mo ng latest, si Mayor, si Vice Mayor, sino ganin eh? Si Hauko mo nang mayor. Hauko, kay misis siya ng Mayor Subong mo. Oo, ang asawa nga Hauko. Ang second district, Manapla, Cadiz, Sagay, araya sila? Ang Cadiz, Ari, no? Ang Sagay? Ang sabayan sang Sagay, no, wide sa listahan ko ang Rex, ang Sagay, no? Ang Manapla? Ang Manapla. Huwag Mandaguro Subong? Wayman. So, sa Sagay, Manapla. Ang third district, Victorias, Don Salvador, Ibi Magalona. Ibi Magalona, wide sa listahan, no? Sila'y Talisay, araya. Talisay, ara, no? Sa fourth district, ang sa Bago, ara man ang Bago. Ang sa Bago, arada daw nakita ko da kay sa nga pag-post. Ang pagpabalo balakson Refugees Adelaide pula kay gina-post nila na sila sa ding official Facebook page po. Gani. I-check tingin karon isa-isa kay Otihan tani panuwag. Kung bala pila sa 31 ka mga panwa ka syudad diri sa probinsya ang padayon nga nagkanselar sang klase. Diri sa Bacolod may mga estudyante action rex sa kolehiyo ya nga nakita kuya may classes la. Ang Manapla gali may ari man gali posto last 2 minutes pa lang. So 23. Nabatian nila guro. Uganda sa 23 na tanan. Ang Manapla ara man until tomorrow paslagani January 13. So 23. 23 na sila. Gobernador Balakson na balik kay Nixon Rex niya ragis ang parugyan no nga dapat magulaligmat gid kay di pa rin mapaktan kung tutupsan oni. Gani. Kung malawig-lawig pa la. Subong gani Nixon Rex so kita sa makita di nga inang langit na kung laon naton. Daw gasad la. Gani. No. Bakadulom. Dako posibilidad nga ba si kung may pagtupa naman sa ulag dito may inspirasyon. Yari si PDMPD head Dr. Kailian. Doc? Samtang aton nga mga may mga LGUs naman kita nag-extend ng suspension of classes because of inclement weather and then ang aton nga affected population as of today no sa amon di subong nga naghahatag sang aton nga mga information coming from the DIM officers sa lilang LGU is 21 na laban sini ara sa yellow alert or yellow rainfall warning. Again, ang aton lang da kay we are on blue alert no sa mga DRM offices kag sa aton EOC no as mandated by the governor ginpadagdag niya kahapon ng aton nga blue alert para sa tanan nga mga sa tanan nga mga EOC no or Emergency Operations Center on alert and monitoring and also on standby ang mga disaster responders kag ang mga responders subong naga-monitor sa aton nga mga waterways no kag water level no kada mag-ulo-aligmat gid again reminding lang sang message ni governor sa public let us pray for the safety of the province, let us prepare no prepare natin ang communities kag ang aton nga mga pamilya especially sa subong inclement weather kag sige-sige nga pag-ulan which can cause flash flood and landslide no. Ang pamuno sang PDMPD Dr. Zephyr D. Hart Kailian. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat gid aksyon na Marlon Hidovi, aksyon Zel Minardo, standby na isandok po, no backlash dashboard, car aircon cleaning system, gamit lang sang German technology sa manubo lamang nga. This is my life. This is my life.
Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talaga sala na sa kaan nga lugar.
sa periyos ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras. Kwauntang balita ni Aksyon na Zel Minardo sa kay Ruby Argenti de la Luna. May lang nga pagpamate kag si Leovic kag Ruby de la Luna sa Barangay 30 nga nag-monitor, no? Si Lawrence Simutilla sa Sitio Kunalom, Barangay Carabalan, Himamayla, no? Salamat gid Lawrence Simutilla. And sa kay Rocky Zambales, no? Ga-monitor dira sa Handumanan kay Rocky Zambales. Bibi Gregorio Yolo sa poblasyon DSB ga-monitor man. Jigo Val Flores ga-monitor si CEO no Katkat Junjun Pamila nga gapaurok-urok ay perte. Loknikor may lang pagpamati dira sa Barangay Aresbi La Carlota, no? Si Martin Aliling, si Novi Magapan, Raymar Lingoste, may lang pagpamati from Barangay Hagimit La Carlota, Margarita Gilaran Nem dira sa Malaysia, no? Si Margarita Gilaran Nem. Si Giselle Franco dira sa San Juan Cafe, Barangay Maao, no? San Juan Square 1 gali, Square 1 Coffee Shop, no? Dira sa Barangay Maao si Giselle Franco sa Square 1 Cafe. At iya Kimeriman may lang pagpamati Evelyn Sinaon, salamat gid. Thank you gid madam, no? Christian Kabalan or Kabalan Kasipong ga-monitor sa Barangay Manghanoy, La Castillana. Si Christian Kasipong. Kag Pelton Lepora sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Zel Minardo sa Nukpo, Kabangkalan na PNP wala sang may na-record nga insidente sa tion sang selebrasyon sang Sinulog Festival. Umpisa pa nakaligad nga pizza size, no? Hasta subong ti sa 15 hasta ang Sinulog Festival dira sa Kabangkalan. Pero peaceful nangin matawhay mga kaaksyon. Plus ang latest nga information, I think na pasaka na sining adlaw ang kaso batok sa mga suspect ini nga ti among responsable nga nag-hold up sa isa ka pamilya man sa Banwasang La Castillana. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Zel Minardo. Aksyon Zel. Action Rex, diskumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang Chief of Police ng Kabangkalan PNP, nga wala sila may na-record ng mga major incidents sa tion nga nagapadayon ang selebrasyon ng Sinulog Festival sa syudad. Suno kay Flores, posible inibangod sa ila ginagamit nga major event as security framework, kaupod adri ang Philippine Army, iban nga unit ng Philippine National Police, Explosive Ordnance Device Unit, Mobile Forces, Kaga Force Multipliers,
Kung nasabihin, nanging epektibo ang ila deployment plan. Papalayag adrisan hepe nga naka-standby sa kada post ang ginadesignal nga nagabantay, nagaulan man o kung init sin Action Rex nga agad matsukyar ang mga areas. Dugang pas adrisan hepe nga ginapreparahan sang maayos ang syudad ang nasambit nga aktibidad. So in general, sin Action Rex, nalit sang 6 until now, January 12, daw tawhay naman sa masadya dito na ang pagsaulog at sinisang pagkakabantalan niya sa nga nasambit sini nga kapistahan. So Action Rex, atong napamastian sini ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Alvemar of Flores. So far, sa pag-start sa ating sinulog celebration, wala pa man kami sa record na major incident. Maybe because ito nga gamit na major event security framework. So, 892 troops ating yung gamit, including Philippine Army, other units from PNP, EOD, mobile forces, and force multipliers. So, isa sa nakita naman na reason siguro na so effective ang ginobra nga deployment plan. Still ma'am, ato nga mga personnel deployed, sila pa sa post nila, rain or shine yun na. Ang mga so far mga activities natin sa sinulog, dayon man gihapon, well prepared man ang city, rain or shine ang mga activity ma'am. In fact, ang float pa rin kagabi, na dayon gihapon. Ato nabatian ang kabahin sisang pahayag ni Police Lieutenant Flores. Samtang Action Rex sa pinakabahin, ginpasakaan na inisang criminal complaint ng robbery hold up with physical injury. Pinaagi sa inquest proceeding ang duha ka suspetsado sa pagpang-hold up sa Barangay Robles sa Banwa sang Lakas Suliana nga Sanday Reneboy Abrico kag Agosto tubang Banwa. Ginklaro diri ni Police Executive Master Sergeant Pedro Ledesma, ang Chief Investigator sang Lakas Suliana PNP, nga nagdangat o kon nayara sa 24,000 pesos ang kabugusan nga kwarta nga nakuha sa mga biktima sa Pila ka to? mga suspect. Pila to? 24,000 sa initial dito Action Rex daw 10,000 nagligad kung may na-recover nga 9,000. Pero all in all is 24,000 gid ang nakuha diri sa mga victim. Daw kagati sunod diri sa investigador nga wala pa sila sang insakto nga detalye kag identities ni sang apat nga nakapalagyo nga suspect apang padayon gihapon ang ilang nga pagpangita sa mga ini. Iti mayara mga alias ni Action Rex nga ginasugid ang mga suspect nga nagladakpan pero hindi masagyapon makilalan ini ang apat nila nga kaupdanan. Pero why sila sang ginambal nga mga pangalan eh? No Action Rex mga alias lang ginhambal nila. No nga amo ni si ginaaligar sa Dondon Eden alias Bagi, no kag ang duha ka ginaaligar nga mga Cebuano. So amo na ang initial nga nahatag nila sa kapulisan, no, which is hindi man kuno mapuga sini sa mga investigator, may right man sila to remain silent Action Rex. No, so at Action Rex pamatian ang kabahin man sa pagpahayag na PMS Pedro Ledesma. Sir? Yes, Action Rex. Why action ends? Why kuno ano action ends? Why? Why kuno? Dire ko i-play ka na lang dire. Sige. Ato nabatian ang pahayag sa Chief Investigator sa Lakas Suliana PNP. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang Imok Action Ville Minarbo. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Thank you! Salamat sa ginaksyon na Zel Minardo. Balita gikan sa Nukpo. May tisianay. Kulang balang nimo siningalawas ang vitamin C. Kinangalan tala mag-may tisi kita. Alkaline base. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila.
Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pero tika isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sa hindi mayo. Kaya mga inusinti, gidya sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang lusyonan, kagipang kuan ko gidila lawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya, kaya nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison, tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto? Dapat yung malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 2 ang aton oras. Mga ka-aksyon, standbayan ay aksyon na Eric Magbanwa, Malakay Finance Corporation. No? Nagkinanglan kabalahaw sa lot property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pens. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Katuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pamilya sang ginbungguan blaga na patay nga taxi driver sa Golden Field magadesisyon kung ipadayon nila kung hindi ang kaso matapos nga malubong ang biktima. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon na Eric. Aksyon sa ara na kag dali na lang, no? Dali na lang ang release. Ayo di purma. Ay, oo. Amo na nang ginaulat Amo mo, na ni. no? Amo na ni. Amo na ni. Amo na ni siya ang ginaulat mo, no? Ang okay, bisan lugoon ni kag patuwaron do tuwad man gyapon. Ayo di purma. Ay, oo, gida. Why gito mo ang bulog anay, no? Oh, importante kwan lang kaon lang kag tulog kag gaubra lang bla. Oo, kagati namin gidya kung may releasing eh. Akon sa bagay. Ano naging importante, no? Ayo di purma. Ano tara kasugid nga obrahanay kag kung daw pigaw kung releasing di na medyo gulog-guot ka man, no? Laban. Amo bring tayo nga nagaulan-ulan ta, ano? Oo, no? Hindi daw kabudlay kung wala unot ang bulsa mo, no? Doy gid sa untat ulan na pila na ni kadlaw siguro mo. Pero mayo na natin kumpara to sa iban nga lugar sa Mindanao eh. Mayo na lang na diya kay gamay-gamay lang ding ulan-ulan may robaskog man pero hindi gid man siya magdugay. Kag hindi siya kapabahabla. Oo. Sa Bonga City dito kaliog yung tubig to mo. Dali, no? Si Pablo makuna nga perisyo, no? Grabe. Una da nga pasalamat lang kita katito permi ang negros mo. Oo, Kung kalamidad ang pagambala, no? Kaya importante itang releasing arana. Ayo di purma. Hindi malipat na kay Daymarn. Oh, yes. Kay Daymarn, di damay lang ang pagpamati, Daya. Arana, aga sipad-sipad na sa, no? Ayo di purma. Kabalo na siya. Oo, basi kung kalian, dua. Abaw. Ay, abaw. Kanami sa abaw mo ba? Ayo di purma. Nang nakasiling ka, abaw, ampaw. Abaw, ampaw, apaw. Ayo di purma. Puros 8 tanan ba? Ampaw, abaw, ato.
Full A ba? Triple A, no? Do battery ba? Ay. Ayo. Daw. Sige, kaya nga, kung ako, tao, 4 na minutos, bilhin no? Oh, sige ah. Sige, siguro paibalo na ang pamilya sa itong napatay nga taxi driver bla nga si Leonilo Borbon atong ginabungguan sang sarakyan nga Suzuki Ertiga nga napatay gid sa itong Sabado sang kagahon Enero 7 dira sa may daran na tatubang sa City Mall Golden Field Commercial Complex Barangay Singkang Airport. Nausunod sa kay Police Major Jory Perto nagpariser ang pamilya sang biktima nga napatay nga siguro ipalubong nila anay ining bangkay ni Leonilo Borbon o galing sila magdesisyon kung ipadayon o kung ipaisol nila ang kaso batok sining driver nga si Miguel Jomari Dialogo nga mo ang driver sang Suzuki Ertiga nga nakabunggo sa kay Borbon nga nagresulta gid sa sining kamatayon. Ang ipasiguro lang ni Puerto sa Pamilya Action Rex kung ipostro nila ang kaso, preparado ang Police Station number 8 kung may aragin man ariglo nga matabo, importante makasumiter sila sa kinatawag nga affidavit of non-interest sa mo nga kaso. Yari si Major Puerto sa interview sa Action Radio. Major? Hindi kasi po sir, kaya wala pa nga lubong sir. After lubong ko naman mag-desisyon ang pamilya tapos ng victim. So sobrang wala ka sir, kaya ang investigador kinakontak na itong pamilya, ang biktima. Kung ano ang desisyon nila. So, ang hambas ng pamilya sir sa napatay nga ipalubong nila, nay? O sir, ipalubong anay. After palubong, inanom sila ng pamilya kung ano ang plano nila. Ano sir ang plano nila sir? Bilog sa ang pamilya sir by decider sa kung ano nila plano? O sir, may mag-utol yung ang asawa. Kaya ang asawa nag-relay mas mga utol sa lalaki. Ang biktima kung ano ang desisyon nila. Kung ano makapap ng desisyon yan mo na yun. Kung mag-file sila kaso, mag-assist ang polis. Kung hindi sila mag-file, papirmaon sila sa affidavit of non-interest. Kung ipostogi man sir sa pamilya, sir, ang aton yung mga kinanglanon sa kakaso, sir, ang atong pulisya preparado naman, no? O sir, Ang mga bidinsya, sir, kinanglanon, ara naman, sir? O sir, affidavit sa ating pamilya sa biktima. Magluwas sa affidavit, sir, ang naman kinanglanon, sir? Ari rin sa lakyan ang mga pictures na gift certificate sa ating victim. Ang mga attachment na ato ng gift certificate. So, ang ilang ba, sir, itaposo nila na yung lubong? O sir, after lubong pagkos na mag-decision sir. Asya si Police Major Jory Pertong Hepes ang Police Station number 8 sa sining kaso ni Leonilo Borbon. Dining si Miguel Jomari Dialogo ang satupagin release na after sa sining 18 hours reglementary period kakasiling ni Puerto T sa ragsagyan pampasakaan sa kaso kung magdesider ang pamilya nga ipadayon nila ang kaso sa Korte Batok sa driver sang sining Suzuki Ertiga. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbalong report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, no? Life extension na vitamin D3 anay, no? Sa mga kaaksyon ta, ining rason nga ginarekomenda sa... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gaulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kung online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulang. Pigado, tas kay ano ko sila
madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado Pamati kay Jeneline, no? Mabugnaw nga hapon lang da Action Rex. Pa-shoot out lang sa taga-barangay Kaduaan, Purok Santan, Cadiz City, no? Liog lang ko na tamyaw sa gamonitor sila ni Samuel, no? J. Lusada, kag si Maymay Sami Hidalgo Lusada, no? Gamonitor gid subunga. Salamat gid Action Rex, labot gid sa mga tupad balay ko ang programa mo Action Rex, full volume gid. Amo na yung tirada da Jeneline, no? Salamat gid Jeneline sa full volume. Ay, parte sa taga-Kaduaan damay lang nga pag-monitor sa inyo, no? Johnny F. Acebes, may lang nga pamati Johnny F. Acebes, kag greet lang si Attorney Brian Marter, no? Nga nagalantaw kuno sa akon nga live sa Bago City. Thank you so much, Johnny F. Acebes, no? Turcod Jungko, may lang nga pamati Dennis Richard Tibo Roma, Paul Spot, Maria Luisa Sumbero, no? May lang nga pamati Maria Luisa Sumbero dra sa Kansalungon Isabela, no? Ga-monitor si Bo Madalago, ga-monitor man, ga-monitor sa Madalag, Santillana, Alfar, kag Jimenez family sang Magsungay. Okay, sige, ga-monitor da. Ang Madalag, Santillana, Alfar, kag Jimenez family sang barangay Magsungay, no? Jocelyn, salamat gid. Thank you gid. Ares Delgado, may lang pag-monitor dira sa Dubai, no? Taga Sagay siya, pero ato siya sa Dubai, si Ares Delgado. Okay, sige. Halong lang da, Sarah. Thank you, gid. Jenmar Tagle, tamyaw lang Tagli family sa barangay Palaka, Valladolid, no? Alin sa kay Jenmar Tagli. Rona Rida Chaba, may lang pag-monitor. Kag Jen Ignacio, no? Happy birthday lang kay Anilia Arsaga sang Paglaom, Tabao, Valladolid. Alin sa kay Jane Ignacio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Katuan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis anay kita, no? Ini may kangtanan sa sining pagdakopla sa 37 anyos nga lalaki pagi sa pagserbis ang warrant of arrest angot sa kaso nga pagmolestya sa minor de edad. Ay pertino, tidakpa na gid man siya, naubos na gurong dibuenas siya. Aton hibaloon ang balita ni Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon, Roger. Action Rex, arestado isa ka 37 anyos nga lalaki matapos sinsibihan ng warrant of arrest ini sa kaso nga act of lasciviousness in relation sa Republic Act 7610 o kon child abuse. Ang ining gindakop operasyon kahapon sa hapon pasado alas 12 sang udto o kon hapon na pasado alas 12 sa bahin sang Gusilo Boulevard diri sa Barangay Son Juan, Ciudad San Cadiz. Ang gindakop ginkilala ini sa kay Junel o kon Jewel Onde Senior Kabasingan. Ini siya ang residente sa Procawa, Barangay Son 6, Ciudad San Cadiz. Sino pa sa report, ginpamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Helian Dispi ang pag-serve sa warrant of arrest upon na Major Eric Doronela kag Police Captain Gina Fernandez ang Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNP. Gin-serve ang warrant of arrest gin-issue sa RTC Branch 60 kag ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea nga nakapit sa Disyembre 20, 2022. Ang kaso niya Dario act of lasciviousness under sa Revised Penal Code Article 366 Paragraph 1 in relation to Section 5 of Paragraph B RA o Republic Act 7610 kag 200,000 ka pesos
ang kinahanglanon para sa iya sini temporaryo nga kailwayan bilang piyansa sa iya sini nga kaso. Ini sa karon ang yara sa gyapon sa custody sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Para yun gyapon na pagtupa sang ulan, dire Action Rex sa siyudad sang Cadiz kag norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkafe, ari nga aton sini nga rekomendar sa gyapon amo ang Life Extension Coffee Mix. Kaya mula mang ining kafe nga may yara nga vitamin ni Aksyon Roger Guti Vega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kinakson na Roger Gotib sa iluwanta ng balita ni Akson Nelson Patinio, local DRRMO, padayon ng pagbantay sa mga landslide kag flood prone area sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex, as of broadcast time, padayon ang pagtupa sa mabaskog nga ulan diri sa aton sini area of responsibility. Samtang ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office, Action Rex sa Banwa sang Calatrava, ang padayon sa pagbantay sa mga lugar nga masamigi na landslide. Ini ang mga barangay nga ginakalakipan sa San Isidro kag Subong man Cambayubo. Samtang ang iba naman nga barangay nga masami nga ginabaha ang barangay sang Patunan, Lipaton, Ilaya, Barangay Luo kag Bantayanon. Suno pa sa kay sumingit ang head sang Local Disaster Risk Reduction Management Office sa Calatrava, ang Barangay San Isidro ang ila ginamonitor tungod sa provincial road expansion sini Action Rex. Madumduman nga ginalandslide ang nasambit nga lugar sa matapos ka natibhag ang duta malapit sa kilid sang dalan kag nagtabon sa tong panahon sang bagyong Odette Action Rex. Sa karon kansilado ang tanan nga mga klase sa nga level sa nauna nga distrito sa Negros Occidental tungod sa malain nga tiyempo. Iyari Action Rex ang dugang nga pahayag ni Rose Mingit sa interview. Action Rex ang kabahin sa pahayag ni sumingit ang head sang local DRRMO sa Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon nyo Nelson Patinio, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat Akson Nelson Patinio. Layhunon tanang balita ni Akson na Vidya Pasible. Isabela PNP may bago ng designated Chief of Police samtang Police Major Partidas ginasign sa Nokpo.
Ngari ang kauban sang balita ni Aksyon na VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex gin-relieve kag gin-reassign bilang Assistant General Services Officer sang NOCPO si Police Major Joseph Partedas, anay hepe sang Isabela PNP kag siya ang pagabuslan ni Police Captain RJ Dangarang bilang hepe sang istasyon epektibo kahapon nga adlaw, Miyerkules. Si Partidas ang nagserbe bilang hepe sang Isabela PNP sa sulod na sang duha ka tuig, samtang si Dangarang naman ang nagserbe bilang Deputy Chief of Police sang Moises Padilla PNP. Ginpahayag ni Police Captain Dante Balinario ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP kahapon nga adlaw, Enero 11. Nabaton ni Major Partidas ang Office Order 2023-003, gani siya ang gin-relieve bilang hepe sang istasyon kag gin-reassign sa bahin sang NOCPO. Siring adlaw, Enero 12, ginpatigayon ang turnover of command sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office 6. Ginpasalamatan naman ni Balinario si Partidas bangod sa serbisyo nga nahatag sini sa Isabela kag ilaman nga ginaabi-abi ang pag-abot sang bago nga hepe sang istasyon. Yari si Police Captain Dante Balinario sa aton sini nga interview. Ilihap sang Isabela MPS personnel, nagpapasalamat kita nga nang yung COP namon si Sir Partidas sa malawig nga panahon kag sa iyang leadership, nakatuon man kita sa mga sa iyang leadership, sa iyang guidance, ginakabig mo siya namon niya mentors or kuya para nga i-guide niya ang mga personnel para mapa-improve pagin nato na ang public safety services nato na gagawin sa pumuluyo sa Isabela. Kaya kung may mo palang gani, hindi man nga magsugot niya relevant sa Isabela, tungod niya din nakita naman niya maayuhan ang relasyon sa LGU, sa pumuluyo, kag sang kapulisan niya legal di amo na officers kamingo, kag pinangla niya man, kag dalaman na sa karera attachment ni Sir nga di kinangla niya naman niya mag level up, saka naman sa higher command o kung sa mas mataas yung posisyon siya. So amo na nga akong pasalamatan. Nabatian si Police Captain Dante Balinario. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa imidya nga aton oras mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Kay sige, malang pagpamati kay Bang Villanueva Ignacio, no? Kay Ma'am Bang Villanueva Ignacio, no? Malang pagpamati kag sa tanan nga mga Ignacio family, no? Evergreen Herbal Capsule anay kita mga kaaksyon, ang Evergreen Herbal Capsule para sa may mga Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation. Ito ang Aksyon! Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad, pasensya gida ang waita malabutan mga kaaksyon. Ayo, sige, salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Sa gihapon ti marugalumon pang tiyempo naton pagpasilong gid, no? Kag kuway man lang sang dapat nga kaladtuan di na maggalakata, magpahimulong na lang sa inyo sining nga puloy-an. Sige, standby na sa This Is My Life program. Igasunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon.